Sa Banwa sang Leganes, Iloilo, subdivision daw nangin suba tungod sang pagbaha. Duwa ka warehouse malapit sa barangay ginatudlo sa mga pumuluyo nga rason sang problema. Nakatutok John Sala live sa Leganes. John? Kate, problema subong sa mga pumuluyo sang Hardelesa subdivision ang tagatuhod nga baha tagsa ka magbubo ang mamunog nga ulan. 4 ka dekada na nga nagapuyo diri sa Hardelesa subdivision sa barangay Poblasyon, Leganes, Manang Marisa. Apang suno sa iya subong lang nagsulod sa ilang balay ang tubig baha. Nagsugod lang kuno ini humalin nga ginpatukod ang duha ka warehouse malapit sa ilang barangay. Amo ni siyang ginano namon sir para hindi magsulod sa salas namon. Ginbutangan namon sa harang kapos lutak. Kay grabe na gid ang tubig, ang flow sang tubig sa likod pakadto di sa tubang namon. Pero hindi man gyapon, wala man gyapon kay nagsulob man gyapon kay nagagi sa kusina. Makapila ka beses na nga nagpakig-angot ang mga pumuluyo sa barangay kag nagsulat pa sa alkalde sang Banwa apang tubtob subong, wala pa sang solusyon. Wala man gihapon kadtuan nila diri nga gintakos. Pagtapos nila sang takos siling pangitaan budget sa subong wala man ti kaduha na ni nga baha sa amon di. Apang sabat sang punong barangay. Once nga ang Banwa i-develop, kag dapat ang Banwa i-develop gid hasta sa iya progreso, may mga tawo gid nga maepektuhan. Pero not to the extent nga wala kami nagtrabaho para sa ila. Gintingoan sang news team akwaon ang bahin sang tag-iya sang warehouse apang wala dito. Pagpabutsyag sang mga trabahador sang warehouse kompleto ang permit sa ila nga pag-operate. Kate, Hunyo 1 pas ang ginhatag sa mga pumuluyo ang petition sa Office of the Mayor sa Banwa sang Leganes apang tubtob subong wala pa maaksyonan. Kate. Madamo nga salamat, John Sala.